Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Dark Rebel Rider. For men, iyan ni siya ni John Varvatos. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni klase nga pahamot? Bali, mabaskog ang leather nga hamot. Ang paha, masimutan mo gitya. Dugang pagit sing mga makahoy nga mga nota, kag mga spices. Kag ang masimutan mo, do mga daan nga libro, pero mahamot na. Angay siya sa tugnaw nga klima. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have aldehydes, bitter orange, saffron, marjoram, kag hyssop. Te, may mga nota siya nga wala ta na batian, do na manul-manul man ko. No? For the mid, we have resin, olibanum, orris, tolu balsam, rock rose, black violet, kag osmanthus. Na ang resin amo nang gahatag nga pagkainit nga hamot kag ang mga spices amo na nga do daan nga mga libro ang masimutan mo pero mahamot na, no? Kag for the base we have Russian leather, cacao, woody notes, vanilla, atlas cedar kag patchouli. Te, amo na ang paha masimutan mo Russian leather na. Kag may cacao siya para maghumok ang hamot, kag woody notes, no, para may pagkakahoy siya na. Kag may atlas cedar pagid. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!